Welcome sa palatuntunan Gitara sa Bumbo, Pizza 20 sa bulan sa Marso tig 2022. Liwat kita magapanglagad sa paglingaw sa inyo sa siniyang udto sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa nga kahapon kagakaron. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones tubtub kita sa tagna nga las 2 sa hapon. Sa aton nga pagpangalagad, kita magabaton sa inyong mga request kag magabasa sa inyong mga greetings nga ginapadala diri pagi sa aton nga comment section sa nga Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. So sa liwat, ang inyo alagad diri si Bumbo Daniel Lecciones, mangin kaupod ninyo banwa tubtob sa tagtang alas 2 samtang nga nagapanyaga kamudra sa sining palatuntunan Gitara sa Bumbo. This time unahan naton ang paglingaw sa inyo paagi sa pagdulot sa inyo sa ambanon nga may tigulo Karinyusa. Okay, Karinyusa, ang una naton gindulot sa inyo sa sining udto sa aton nga Gitara sa Bumbo. Kag kung may ara ka muda sa nga request, hindi na maghuya-huya. Kag kung may mga greetings ka muna, hindi man maghuya-huya. Huwag panamyaw kay total manamyaw man kamo karon dugay-dugay. Pana nga hingagawon nyo na nga daan subong para nga temprano pa matambyaw na naton. No? Okay na, present na ka muda. Pizza 20 subong. Ang may mga load maguro cellphone na. Sa mga wala sang internet bala. May mga data mga muna pwede ka mo magka-send sa inyong mga mensahe diri kay mga greetings diri sa palatuntunan Gitara sa Bumbo. Okay? This time mga kaibigan, pagkatapos ang Karinyusa, sunod nato ng ambanon nga may tigulo nga doon po sa amin. Awit ng pulubi. Doon po sa amin, Bumbukim. No? Sige, Abi, doon po sa amin.
Okay, doon po sa amin, nagdulong sin sa oras, 20 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12. Check on ko abi sa aton nga YouTube channel. Ari na di sa YouTube channel, no? Si Hazel Ronquillo. Good pimbo mo dan, ari naman kami nagapamati si mo kaupod si Luana kag Lola Elsa Arsinas. Sa barangay Maaw, bawal lagi diga tigulang kuno ang tingog mo bumbudan kanami yapon pamatian idol kagid ni Lola Elsa. Salamat gid sa kay Lola Elsa. Okay. Elsa Arsenas. Present gid kami always bumbudan. Ma-request kami gulong ng palad. Kaga patamyaw bumbudan. Belated happy birthday sa kay Manang Christine Lois Arsinas. Birthday niya gapon ba? Birthday ni Christine Lois Arsinas kagapon. Tiba si Mayara Pada Spaghetti. 21 minutos na kaligad sa tagnang ilauna. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan. Bumbuharana. Gitara sa bumbo. Bumbo Kim. Liw ko na bigay ko ang gitara na kag ito kara ang ano to ganing yang kwanto nga request to gulong ng palad. Gulong ng palad nga gitara lang abeng. Basi makaya mo ang gulong ng palad. Kung wala sang gulong ng palad, gulong ng sasakyan. Okay, sige. Samtang wala pa ang gulong ng palad, mga kabyanan, yari pagid ang aton nga igadulong sa inyo nga mga matahom nga lalantunon. Sang una pag iniya nga chimpo nga ginatukar, mga rundalya pa rin nagatukar sang una. Ang ambanon nga may tigulo, balitaw, no? Sa balitaw kita na, way pa matong gulong ng palad, balitaw kita na, bumbukim. Sige abi.
mga kabiyanan ang balitaw. Kung siling pasang ako na kilala siya, bawati mga 19 forgotten, mga 19 forgotten ina siya. Pag siling ka 19 forgotten, doon na balang hindi mo na madumduman kung ano nga tuig kay dugay-dugay na gid. 19 forgotten. Sa mga 19 pa na yan, isubong nga 20 forgotten. 2022 na kita subong mo. Okay, this time mga kabiyanan, balikan nato ng aton nga Facebook live. Good noon, bumudan, greet ko lang akong Lola Evelyn Sola from La Carlota. Permigid ka pamati sa inyo programa niya. Agat bumudan. Salamat. From Carl Alfred Sola Hamandre. Good afternoon, bumbudan kag sa tanan nga nagapamati subong sa barangay Ayungon, Valladolid. Please greet sila Tatay Billy, Nanay Elda Rugin, sa gwapo kong manghod nga si Binsoy, kag sa bata ko nga gapamati si Erin Gail o kon Erin Gaili. Okay. Erin Gail. Kag sa amigo ko nga si Nunoy. God bless. Request ko song Hello by Lionel Richie. Daw ay guro sang hello kami dire. Wala kami di sang hello. No? Pero ang gulong ng palad, ara na Kim, may gulong ng palad na kita. Ate, sige, dahil agin lang. Bumbudan pa shoutout sa akon Lola nga si Nening, isang binalbagan permigid ka pamati. From E.G. de la Cruz. Okay, this time mga kabiyanan, ang ambanon nga may tigulo gulong ng palad. Okay, gulong ng palad, nagdulong siya sa oras, 32 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12 sa Udto. Ari Pagido, good PM bumudan, request lang ko Faithful Love, kag greet ko lang. Ako greet ko lang kay Maricel kag Gloria Roldan sang Mambagid Dak. Ini lang ari lang kami diga pamati sang gitara sa bumbo sa Central Hawaiian. Salamat gid.
Good day, Bumbudan, Liw Kutamyaw, family Omison, and Kibido sa nga poblasyon Kawayan. Kapamatiin kami subong and watching live. Request ko faithfully from Gloria Hinirusa. Good PM Bumbudan, present lang kami di sa balay. Labi na gid si Tatay Cap William Flores. Nanay Nilya, bana ko Sandro Kagchoy, ruming diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Salamat gid. Request ko Baliling. Okay, paliw lang ko na dayon Kim sang nga Baliling. Ang isa to ka request Faithful Love. Okay, sige, dugay-dugay. No? Ay, ari nagilituod ang Faithful Love. Ano ba timing ba? Pagtulog ko mo na, nagaigpat-igpat ang Faithful Love. O, sige na, ari na ang Faithful Love. Okay, Faithful Love, nagdulong sa inyo sa nga oras, 37 minutos na kaligid sa tagdang alas 12. Ari pagid, no? Good noon, Bumbudan. Kaysa ito nagpamati sa programa si Carlito Monreal Galini, Bumbudan, tagal Libertad Negros Oriental. Always kami nagpamati sa mo upod ko ako nasawa nga si Pini P. Monreal, kag amon nga anak nga si John Paul Janil, si Jane Angel nga special child namon, kag sa agot namon nga si Jewel Marie.
ma-request tadi kami bumudan sa kuko ng Agila. Freddy Aguilar ba? Sa kuko ng Agila. Ambot ko may ara da instrumental nga kuko ng Agila. Bumbudan request ko kanta Hulaton ko by Pirot. Karon na siguro sa gabi, no? E.G. de la Cruz. Ara na may ara na tabaliling dira, Bumbo Kim. Baliling lang ako. Ang isa ka request to, baliling to mo, no? 38 minutos sa kaligas tag na nga last 12. May baliling da, Bumbo Kim, ay? Okay, sige. Daw na kabati si Bumbo Kim sang siling ko nga baliling. No, I just can't stop. I can't stop loving you. No, amo na yang isunod naton nga ipatukaron. Baliling way da baliling Bumbo Kim. Sige. Ari anay ang I can't stop loving you. Okay, I can't stop loving you. Do may aragila na da Kim Baliling, nagligad may Baliling. Okay, sige. 41 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12. Karon lang nabala ang kwan email bla. Okay, concentrate danay nugay email da kay parang makwan dayon. Oh. Ay, ari ko di pero balaan ko na blang ginakuti mo da. 41 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12. Oh, this time mga kabanan ang ambanon nga may tigulo Baliling.
Okay, Baliling, tiara na no ang inyong request nga Baliling no, request ni Kura Ginsataw. Dira sa may Barangay Suntri, Pulupandan. 34 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa panatuntunan gitara sa bumbo. Ang iban daw hindi nato matukar no, ang iban niya nga mga request. Kay ginakuan ini sa sang Facebook Live ginautod. Okay, this time mga kabanan, ang ambanon ini na, mga 19 forgotten man nga mga ambanon. May tigulo nga Uhoy Alibangbang. Okay. Okay, Uhoy Alibangbang. Balikan nato na biyang aton nga YouTube channel. Si Arturo Sari, sila niya maingod tubong budan kag sa imo manog tagpalamati. Ang request ko lihog Delilah. Wow, Delilah. Okay. Sige, pagitaon ta ang Delilah, no? Dugay-dugay. Delilah, Kim Basik Miara tada Delilah. Okay. Sige, sige. Sa Facebook Live abi, tanaw na itong Facebook Live. May sa Facebook Live ya. Ang ate, okay na to, no? May request pa ng gulong ng palad. Okay. Pero natuka na nagina ang gulong ng palad, no? Na play na nato ang ginaang gulong ng palad. Ang iban pa nga mga request abi, no, ano ni ang butsing anon mo Carl Monreal sa ginluyahan ano man ginsayluan nimo bumbudan akon greetings tido ay sakto man to do ginbasa ko man to tanan ang greetings Monreal daw man sang ano mo sa ginsayluan daw kin sang imo gisiling nga ginsayluan, no? Ginlaktawan, ano man. Doon nabasa ko naman to, wag ulang ang imo nga greetings, no?
Okay, sige. This time mga kabanan, dugangan pag naton ang pagdulong sa inyo sa mga matawang nga lalantunon. Ari ang ambahanon nga may tigulo Rosas Pandan. Amo na ang Rosas Pandan mga kabyanan, no? Kag usually ang gatukar sila sa una rondalya. Sa to mga panahon pa yang sang aton nga mga katigulangan. Pero subong ginapabati naton sa inyo para nga at least mapanumbalikan man naton ang mga musika. Kaya mapamatian man naton ang mga musika sadto nga panahon nga wala pa kita iya ginbunag diri sa kalibutan. 7 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tag ng alauna. Dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. This time mga kabanan, dugangan pagin naton, no? Ang pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon.
Mayon nga pagpamati dira sa kay Father Rimbert Rivera, ang aton niya nga suod nga abyan nga pari sa Southern Negros. Do kag sa mga hupdanan yaman nga mga kaparian, mayon nga pagpamati. Sumuma sa kay Father Agot, dira sa may barangay Punta Taytay, kag kay Father Jonas Sumagaysay, bodo kagapon do kapistahan to siya nga parokya, no, si St. Joseph St. Joseph Dasman of Mary, or St. Joseph the Worker. Basta daw St. Joseph gapo do kapistahan gid. Kag kay sumuman sa kay Sister Fe Di Jesus, no? Bodo ay naging makapanawag si Sister Fe. Ano, kumusta na to yan si Sister Fe man? Daw ay naging siya kapanawag din. Sister Fe, okay ka lang na? Okay, sige. 6 minutos ang nabilin. Kamaganahan kita sa takna nga launa. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. This time, mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo, Somewhere, My Love. Somewhere, My Love. Minutos na bilin kabagdaan kita stag na ang launa. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligay lamang sang pila ka may importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabi Paradyo Bongo. Okay, pabalik mga kabyanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. 2 minutos nakaligad sa tagna nga launa. Ang iban pa nga mga greetings, hindi na kamo maghuya-huya kay dugay-dugay matapos sa ini nga palatuntunan. Pwede kita malabot sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod kung hindi ka muya sa Facebook Live, may-ari man kita diya sa may-ari man kita diya sa YouTube channel, no? Kaya pwede naton mabasa ang inyong mga greetings, kaya kung ano pa ang inyong mga
mga request nga mga lalantunon. Ang mga lalantunon sang kahapon kag karon. This time mga kabyanan, ang ambahanon nga may tigulo tuburan. Naan tuburan sa igad sinang bukid may isa ka tuburan. Kanami lamang bala mag-inom sang tubig nga halin sa tuburan no. Amoy nang matutuod yang nga mineral water ya. Ang tubig nga nagikan sa tuburan. Basta tinlo lang nga tuburan. May ara tuburan nga basi contaminated na bla. Sa mga kabukiran ya mga tuburan tinlo gid man aya kay wala man sang kwada, wala man sang mga higko nga sa babaw. Kuan pa gidya ining as in pure gidya nga tubig nga nagailig sa gikan niya sa kuan sa tuburan. No? Ang matilawan mo kanamit gidya way gidya ga way na yatina mo no way gidya sang kuan. Hindi mo na kinahanglan i-purify.
Kay daw purified niya nga daan. 8 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan gitara sa bumbo. This time, ang ambahanon nga may tigulo usahay. Kay nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da nan perte no gabang ambahanon daw dugang sang katuyo nga ginabatyag nyo ang mga ginapatukar ko di naga dugang sa inyo nga katuyo. Pero hindi man kamo magtulog kay padayon nga nagapamati. Sa mga natulugan da, ara pa kamo da. Sa mga wala pa matulugan kay nagapatuyo, okay lang? Okay lang, sige. Ayos May problema. This time, kabiyanan, dugangan pagid naton. Ariyo ang ambanon nga pipit puso. No? Pipit puso. Dugay-dugay naman nga kanta. Why ko na ni maabdan niya sa una mo. Pipit puso.
Okay, Pipit Puso, nagdulong sa inyo sa oras, 15 minutos ang nakaligad sa tagda nga launa. Adayon ka mo nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Sa mga request, kaga greetings, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live, kaga sumuman sa comment section sa YouTube channel, pwede nyo man mapadala ang inyong mga greetings kag mga request sa kung ano man nga mga kanta ako mga lalantunon nga gusto nyo pamatian subong iya nga mga inuras. Okay, mayong unto bumbudan ginatamiyaw kong mga nabasahan ko na nigiina. Okay. Good afternoon, bumbudan kay sa tanang nga taga pamati subong sa Barangay Ayungon, Valladolid. Okay, nakuan ko naman ni, no? Nakuan ko man ni, nabasa ko na ni kagiina. Ayos, no problem. Ang iyang request, Hello, by Lionel Richie. Ti daw, kwan daw, daw alang na daw wala kita sang hello, no? Di Lionel Richie. Okay, this time, natapos na to natong patukar ang pubring alindahaw, no, kag ang Pipit Puso. This time mga kabayanan ang ambanon nga may tigulo mitulo na. Sige abi. Okay, mitulo na ang luha ning mga mata. 20 minutos na kiligad sa tag na nga una. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Oy, by the way, karon sa gabi, no, bantayan ang aton pag-cover naman sa debate. Vice presidential naman ini mga debate, mga vice presidential candidates. Okay, kagabi patigan kita sa pag-cover sa debate presidential. Karon naman ang vice presidential. This time mga kabaran,
dugangan ta naton ang paglingaw sa inyo sa siniyang kapunanon. Diri sa palatuntunan gitara sa bumbo, this time ang ambanon nga may tigulo Memories of Our Dreams ni Idi Peregrina. Nan Memories of Our Dreams. 24 minutos na kiligan sa tag ng alauna. May pagpamati sa kay Rose Cagnilo Sario. Dala sa may barangay Alihis. Ni nga balay do bondirisang Alihis kag barangay Tangob, no? Pero sakop na giniya sa barangay Alihis. Okay, sige. So, dugangan pa ginaton, no? Ngaton nga pagtulong sinyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Ginamix-mix ko lang banwa, mga sanguna nga dugay-dugay na gid kayo. Kaya gini mga tukar nga mga 1970s. Oh, ining Memories of Our Dreams, mga 1970s siguro ni, no? Or mga late 70s siguro ni. Oh, kag ang iba naman niya, ini mga kuan na gid mga dugay-dugay na gid nga way siguro daw chimpo kat sila pag siguro ng iban nga mga ginapabati ko sa inyo subong nga mga lalantunon. Okay. So this time mga kabiyanan, ari ay ang magsiling nga dinumaan pagid nga mga ambanon nga sang una pagid nga mga ambanon ari ang isa diri. Example, ang ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso.
Okay, lumalabay nga daw aso, nagdulong sa inyo sa oras, 27 minutos na kaligid sa tag ng alauna. Bumbudan, good PM, Bahay Kubo. Bahay Kubo request di Father Rimbert Rivera ba? Shout out Kabangkalan, Kabay Wala Baha. Pamati mga pari Isasor, Negros. Baskog Ulan, Baskog Ulan sa Southern Negros. Sila ni Father Rimbert Rivera, Kabay Pakunong Wala Sang Baha. Pero ang yang request, Bahay Kubo. Bahay Kubo daw ay isang Bahay Kubo galing. Islan ko lang pa sang imo nga request nga Bahay Kubo. No? Islan ko lang sang ambanon nga lawiswis kawayan. Okay na naguro pa sa nga lawiswis kawayan. Kabay pa nga hindi na magsigi-sigi pa ulan dra sa Kabangkalan nga basi amo naman ang tunaan sang pagbaha. Okay, kusog tong ulan subong. So yari ang para sa kay Father Rimbert Rivera, lawiswis kawayan. Lawiswis kawayan. Amo niya ang mga dinumaan pagid nga mga ambahanon, no? May mga nabilin pa kita nga mga importante nga mga panumdum, no? Magabalik kita mga kabyanan pagkaligad gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Mas Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahimik
balubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian. Paradyo Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito na pangalaga din sa palatuntunan na gitara sa Bombo. 34 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Okay pa kamuda? Kung okay pa kamuda, okay pa man ako diri, kag damo pa mga lalantunon nga pabati sa inyo. Now this time, balikan naton ang aton nga YouTube channel, liliun naton abi, no? Sige. Mabatian kag makita ang ining palatuntunan sa YouTube channel kag Facebook Live sa nga Bombo Radyo Bacolod. This time mga kabanan, ang ambahanon nga love story. Where do I begin? Love story.
Okay, ang ambahanon nga may tigulo love story. Nagadulong sinyo sa oras 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Good PM Bombodan, greet ko lang family Balatava sang Barangay Tapi, Kabangkalan City. God bless sa programa mo. From Alfie Balatava. Okay, sige. Ayos gid. No problem. This time mga kabiyanan, pagkatapos ang love story, ari-abi ang ambanon nga may tigulo La Paloma. Okay. Ang ambanon nga may tigulo La Paloma. Good PM Bombodan, request lang ko sa libis ng nayon. Salamat gid Bombodan. From Anisita Gamboa. Okay. Sige, sa libis ng nayon, hari na.
Okay, sa libis ng nayon, 47 minutos sa nakaligad sa tagna nga una, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Mayong hapon bumbudan, gapamati kami diri sa barangay Sagasa, Tamyaw lang kay Zinaida Suspen, si Anggok Suspen, si Titom Sancho, nuli anayan kag sa kumari ko da sa Maaw, si Titing Aguirre. Request na yun nga request handumanan. Salamat gid. Handumanan daw, why ko sa handumanan diri nga. Iba na lang siguro TD, no? Pag-greet ko sa Antique Family Bartolano from Geoffrey Bartolano. Okay. Sige daw ito sa kwan, way isang handumanan. Lain na lang, no? Ang pipit puso tapos sa banto. Okay. Ari na lang, no? Ang ambahanon, mga kabyanan, nga may tigulo dandansoy. No? Kaya ang dandansoy, iya dugay-dugay pagid ni. Do hindi talaga ni may balaan kung ano nga tuig ni mo. No? Ang ining dandansoy. Sa mga nagapatuyo dira, ari ang ambahanon nga may tigulo dandansoy. Ang lalantunon, rather, no? Instrumental nga pagtukar. Kaya ang gakanta karon sang dandansoy karon lang sa gabi sa Bumbo Harana.
subong sa gitara sa bumbo ari anay ang dandansoy. Okay, dandansoy, nagdulong siya sa oras 10 minutos ang nabilin kamayan kita sa tagda ng alas 2. Good PM Bumbudan, pakigreet sa kay Mayet Hasildo sang Bago City. Mga avid fans sang bumbo gitara kag bumbo harana. Salamat gid from Casey Hisuna. Okay. May nga Canada, may lang nga pagpamati no sa ato mga avid listeners dira sa Bago City. Damo gid man kita listener sa Bago, sa Maaw, sa di pa da kag sa subong man sa Pulupandan, Valladolid, sa Enrique, sa southern part sa Negros Occidental. Damo kita sa mga listeners. Kag subong man sa northern part sa Negros, labot sa Victorias, Ibi Magaluna, no, Silay, Talisay, o may Cadiz pagkaga manapla. Pero sa pinakapunta na gid, medyo hindi na gid masyado ka kusog ang aton signal, no? Dito na yun sa may Sagay area. Okay, sige, this time mga kabiran, ang pagkatapos ang dandansoy, yari ang idugang paginaton nga pagdulot sa inyo sa matahuman nga lalantunon, ang may tigulo Bakya Muneneng. Okay, Bakya ni Muneneng. Okay na.
Okay, bakya mo dining sa mga wala pa na nakapadala sila ng mga greetings, singagaw na kamo kay dugay-dugay matapos ng ininga palatuntunan. Kaya may 6 minutos sige lamang kita nga nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 2. This time mga kabayanan, ang ambanon nga may tigulo walay angay. Okay, walay angay. Amo na ini mga kami na ato yung panghingapos nga lalantunon nga iga dulot naton sa iyo sa sining isa naman edisyon sa palatuntunan gitara sa bumbo. Kaya daw ginakulabos kita banwas ang oras diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. May ara pa kita karon na programa ang nga Bumbo Reports Sunday edition kag subong man ang karon sa gabi. Bumbo Harana kag iban pa, pero basi malang-alang kita karon sa Bumbo Harana kag iban pa bangod sa vice presidential debate, no, nga pati kayo ron karon sa gabi. So standby lang sa ato ng mga tagpalamati, no. Danay kita karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition kag Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio